Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita. Mayo 29, tuig 2020. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga Biyernes, karon nga bulan sang Kabulakan. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan? Nagamonitor na karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. Bangod nga Aksyon Radio Bacolod, mabatian kita ha, hindi lamang sa on-air, kundi ara man kita sa online. Langkoy na ang aton pagpanamyaw sa tanan naton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Simple gid lang inuhimoon, kung mayara kamo sang Facebook account, i-search lang palihog, Aksyon Radio Bacolod, kay dira ninyo ma-access ang link sa amon Facebook page. Kag dira man kamo pwede makapamati din kaman nga bahin sang kalibutan, importante mayara ka lang sang internet connection. Magluwas sa Facebook page, available man kita. Paagi sa YouTube, pwede man kamo dira makamonitor. Padala lang palihog sa inyo sining nga mga mensahe, feel free sa pagpadala no sa aton available nga chat room ara dira sa Facebook page sa Aksyon Radio sa YouTube. Pwede man kamo makapadala. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar, bakapta sa Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Bikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in. Tubtob kita takna las 9:30 karon nga Friday edition. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan? Kumustang tiyempo, panahon sa inyo dira lugar? Kumusta ang aton sining panikay-sikay? Isa sa mayad nga balita, of course, ang pagpatuman na umpisa sa June 1 sang ginatawag nga Modified General Community Quarantine. Pero angot sila nga balita na kahapon nag-meeting ang mga top officials diri sa bahin sang Region 6, ginalakipan diri sa Bacolod nanday Mayor Evilio Bing Lunadia. Ara man sa probinsya si Governor Eugenio Jose Bong Lacson, upod sa pila ka mga opisyales sa Region 6. Now, isa sang ila sining nga gin-discuss ang mga ginapaabot kung ano ang sitwasyon on June 1. Gina-expect nga sa Hunyo 1, magapanong balikman ang biyahe sang
mga commercial flight sang eroplano, amo man sa barko. So ang panawagan ang desisyon sa mga top officials diri sa Region 6 nga kung mahimo ipaiway lang anay kag kung mahimo ma-regulate ang pagpauli diri sa aton sa probinsya kag amo man sudad sa Bacolod sa mga returning residents kag mga OFW, no? Kag ang pila ka maggusto nga magsakay sa eroplano kag commercial nga biyahe sa barko. Action Hotline. Ti ina way pasubong sang sabat gikan sa National Interagency Task Force or IATF. Hibaloon ta ina kay nano ang matabo sini, no? Kung may request na naman ang gobernador kag ang mayor sa Bacolod kag inig na suportahan mayoriya sa mga opisyales diri sa Region 6 kag aktuhan kag paboran sang National IATF bisan mabalik kita sa MGCQ posible katiway gyapon sa magabiyahe tabok sa mga probinsya kapin pagid sa mga fast craft. Action Hotline. Pero inabalantayan naton nga mga development bangod sigurado hingagawon man ni sang national government kapin pagid sang national IATF bangod nga duha na lang kadlaw kag tapos na wagtang na ang bulan sang Mayo. Action Hotline. Dito sa Metro Manila ang desisyon sa presidente nga ipaidaluman sa GCQ, no, ang Metro Manila. Nano pagid ang pila ka madaragko nga mga talakayan ta karon nga adlaw ariho ina sang kaagahon may 28 kama Bacolod non nga mga OFW nag-abot dira sa Bacolod Silay Airport. Tiya mo man nga pulaw-pulaw, amo man nga hulat sang mga opisyales ta diri sa syudad kapin pagid headed sang ila committee chairman nga among nagatutok diri nga among nagauyat sang komitiba in charge action team on returning OFWs. Kahapon may mga nag-graduate nga 22, tiyari ho, may nagsulod ya 28 na naman. Ang suma total kung lantawon ta ang 370 nga nagkapauli na sa Bacolod, tinugangan mo sa 22 sa 28, tiamo ni sila tanan kabilugan. Action Hotline. Check tada karon sa in charge mismo sang komitiba. Ari pagin ang balita. Grabe na gini agats, amo na gini ang pulis sumumperti ang libutay. Abi nila siguro masako yang pulis kang nag-concentrate lamang sang kampanya batok sa mga violators sang ginapatuman nga GCQ. Why sila kabalong nga ti ang illegal drugs campaign ni? Ang illegal drug campaign nagapadayon man sobra 2 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa buy-bust operation sa Police Station number 2. Action Hotline. Ari pagiday. Ang DepEd kagabi na interview ni Action Brian Muden kundi ang base sa ilas nga program by June 1 magaumpisagid ang balik eskwela kag brigada eskwela program, although naging klaro sang regional director sang DepEd nga waay na to ang singuna nga brigada eskwela nga mga parents, mga manunudlo, mga makadto sa eskwelahan, maminta, makayo-dira sa magguba sa eskwelahan, waay na la. Ambot ko na ning system nga ipatigayon ginila. Pero anong matabo siniman? Because kung magbalik ang kag mag-umpisa na by June 1 ang programa sa Department of Education, expect kita kami mga teachers nga mabalik sining mga bulutuan nga makadtuto. Tinano ni kay ang mga eskwelahan di sa Bacolod gina-occupy gihapon sang mga returning residents kay gingamit ini nga quarantine facilities. Action Hotline. Tinano ini ang preparasyon sa city. Kung inali, magkaroon na nung desisyon sa DepEd, mambalang DepEd, gati, untatan tani, palinuntan na sila. Hindi ni butang karon sang syudad man. Action Hotline. Ano pagid?
parte sa balayran sa Seneco nga hindi maexplikar karon tingwan tada nga malabot liwat ang taga Seneco, and then paexplikar sila kung anong sistema sa kadamo gid siyang complaint kita nga nabaton man bangod nga hindi nila may balawan nga amo gini kataas no sang increase nga ginpatuman Hotline. kag pila pagid karon na ka mga developing stories, update sa mga crime stories nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Hotline. Alas 8:15 na, Action Radio Philippines Standard Time. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon naton si Councilor Rinicito Novero. Now, ariho, ang DepEd nagahambal kay siling sang Tiglikom o Secretary sang Department of Education, why gin man sila plano actually nga may face-to-face nga pagpatigayon sang klase, meaning hindi bala mag-atubangay ang maestra kag mga estudyante sa sulod sang kwarto no sa bulutuan. Kay kadamo gid ya parents nga why nga hatag kumpiyansa, damo gid ya ginikanan nga kontragusto nga kung magbalik ni ang klase nga ara dira naga-attend ang mga estudyante, kundi man problema kaya karon ginakibang kay kuno mata mo ara sa bulutuan, at least may mga ideya nga ginahimo no ang taga Department of Education man. Now kung paano ni nila matigayon kag maimplementar ara na sa departamento no sang edukasyon kung paano nila make sure kag madepensahan ang kabataan kag mismo man ang mga manunudlo. Now aring isaya ka concern nga talakayon ta karon nga aga. Kumo nga ang DepEd naghambal na nga by June 1 to August 29 ang mga program nila, like for example balik eskwela no June 1 to August 29. Ang Brigada Eskwela, Balik Eskwela program, although why kuno na sang pamintanay sa eskwelahan, why na sang paglimpyuhan na ito, pero tinano iniman, kumo nga ginagamit pa sang city as quarantine facility, ini nga mga bulutuan sa palibot sa syudad, what will happen on Monday, no, June 1? Ano desisyon diri sa Department of Education? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the chair on Quarantine Center Action Team of the City of Bacolod. We have Councilor Rinicito Novero on the line. Councilor, how are you? Good morning. Maring aga, Action Arts, bilog nga staff sang management sang Action Radio, sa aton mga palangga na pagpalamati. Mayong aga sa inyo tanan. Anything, sir? Yes, sir. Thank you so much for the time. No, kay siling ko, ara ng DepEd, no, actually, kahapon, abotong gina-expecta, at least, finally, may desisyon na naging pagwa, kagin-announce sa publiko sang, no less than, no, the Secretary of the Department of Education. Now, since nga may mga program silang nakapreparar from June 1 to August 29, Brigada Eskwela and the Balik Eskwela program, siling ko na ni sir, may ara ka plano nga mag-meeting ni sa mga taga-DepEd kung anong matabo sini since ka ginagamit na sa city as an isolation or quarantine facility ang pila ka mga bulutuan? Actually, Action Art, ginapalanaw ko na ni. That is why kahapon mismo nagpadala ko request na ma-meeting ang local school board sa Bacolod. Ini nga aga alas 10 dito sa division office. Mm-hmm. Isa sa mga issues nga itakol naton dito, mo ni ang duso sang Department of Education, paagi kay Secretary Briones, kama dayon ang pagbukas ng klase sa August 24. Although, at least, ang aton ginahingyo sa aton to resolution, kung imo madumduman, isa sa mga ginahingyo ta, na hindi pag-i-observe ang traditional na classroom face-to-face interaction systems ang pagtudlo. Okay. Di daw na inaiya nga punto nga giningyo natin sa resolution
na conforme na da ang aton DepEd, conforme naman da ang aton presidente, na dapat wala sang classroom face-to-face interaction method of teaching, no, or education. Ang another issue na lang diri is kung bala dayonon gid ang enrollment kang ang pagbukas ng klase sa August 24 in the face of the requests sang aton mga local government officials na kung mahimo i-defer anay ang pagbukas ng klase sa Enero 2021. Kag we have to consider nga na-approve naman sa Senado ang sa second reading ang ilang bill authorizing President Duterte nga ipaiway anay man ang pagbukas sang klase until about maybe maamo man na siguro nga mga tiempo. Although wala man to definite period nga ginbutang, pero depende na sa pagtanaw sang aton presidente. Okay. However, isa sa mga talakayon tang issues karon sa aton local school board amo ni number 1. Ang utilization sa aton classrooms bilang quarantine centers. Okay. Kay sa idalom sa Memorandum of Agreement, ato nga sa aton DepEd, Regional Director, kag sa aton lokal nga DepEd, kag sa aton diri syudad through Mayor Bing, nga ang ginatag ng nilang period sa aton hasta lang June 30. June 30. Oo, kay manti may enrollment ang mga teachers, may brigada eskwela. But then kung imo naman tanawon, and this is among the other items na discuss ko sa ila karon. Okay. Ang brigada eskwela action art isa ni ka practice sa aton DepEd sa idalom sang traditional naman, no? Kapag palalagan sang aton educational system. Iko mo ang approach subong hindi na traditional. Pag-o na ni nga sahi isang approach, kag wala na gani sa akong pananaw, kung magdayon gid man ang August 24 nga opening, wala na ni reporting sa classrooms. So hindi na kinahanglan patinloan ini nga mga classrooms para sa mga pumuluto kag sa mga manunudlo, di ba? Okay. So hindi na ni mapuslan for that particular purpose. So kung hindi man lang mapuslan sa amo na nga tinutuyo, hindi man ni maayo nga mangin useless ang classrooms. So dapat mangin useful. Okay. So ang isa sa mga suggestion ko, for the classrooms to be useful, iaman taman bilang continuing venue as quarantine centers ang aton mga manugbalik ng mga residente. Okay. Because the point is this, kung pagtinlo ang hambalan, ang aton syudad, mas kompetensya pagpaninlo, attended to by our PUSO, ang aton CHO, ang disinfection, sanitation, pagtudlo, mas maayo na daya, no? Okay. Mas masarangan nila. Number 2 point is this. Ginakulbaan ako action art. Nagkaroon gani nangayo ko another emergency meeting with the QCAT, meaning Quarantine Center Action Team. Again, ko ang OWA representatives na mag-upod sa aton meeting karon alas 2. Ang local school board di alas 10 ang aga ha. Kung nagpamati sila palihog, attend kita palihog kay urgent ini. Kaya ginakulbaan ako Okay. sa pagbalik sa aton mga OFWs, action art, at sa aton mga non-OFWs returnees. Because ang mga OFWs dapat, i-house natin ini sila sa mga hotel spent for by OWA. No, OWA sila bayad. Of course, there are two basic problems. Number 1, ang accommodation availability. Number 2, ang logistics, finances. Okay. Granting, for example, nga may kwarta pa nga inagbayad ang OWA, kay all over the country nimo. Okay. Pila naman to, ang about 40,000 OFW returnees naman ang manug-abot halin sa kwa. Sus. Kagining nga weekend, by the thousands naman ang ipapaulion naman ni Presidente sa ila mga kagulingon nga mga syudad kag mga probinsya. So, ang ginakulbaan ko, kasi wala na ta sang hotel nga maakomodahan sa ila. Okay. Kaya as to limitado katama ang aton facility sa hotel. Ang iba nga mga hotel close,
and operational. Mm. Di karon kung magpalauli na di sila kag ubos na mga hotel rooms, diin ta ni sila ibutang. So i-discuss ko ni sa ila karon frankly nga kung mahimo intindihan ay kita ayon ta sa DepEd nga magamit pa ta ang pila pagid ka mga eskwelahan kay kung wala na kita hotel nga mabutangan sa ila, wala na ta choice. Di ba la? Wala na ta choice. The ultimate choice left is the school. Ang mga eskwelahan. But I need to discuss this with them para klaro sa tanan-tanan. Okay? Para nga maintindihan man sa aton mga pumuluyo, kag ang mga OFWs, kang ilang mga panimalay, kay ti lingko gani kagabi, kuana naman kami exchange notes naman kami nag-abot mo, kaluoy man ning aton mga grupo ni sa team, kapululawan sila, Dr. Punan, sila ni Gising sa Langga, sila ni Marty, kapululawan na sa tag 3:30 sa aga, pag-akomodar lang sa aton nga mga OFWs. Nag-exchange man kami notes, diin sila nga hotel, butang, diin. Lagas man kami nga lagas kung diin sila pwede ibutang ng mga hotel. Di maya lang kay di lang kapangamuyo ang pirmi nga tani di lang tuman kadamo tani magabot sila ng aton nga hotel rooms nga napreparar angay amo lang na ang sudlan nila amo man ang mga numero makadto ang ila panyapon ang ila and so forth and so on. So, hindi kita luyag no pirmi lang ta nagalagsanay pirmi lang kita emerhensya then all of a sudden discoveryan ta wala na ta hotel nga butangan sa ila kasi siling ko gani kagabi ito nga exchange of notes. Tingkuti, i-draw lot sila kung eskwela, kung wala na kita hotel, kung may hotel, labi nga butangan, pero hindi ka igo ang tanan, draw lot sila kung sino ang para sa hotel, sino ang para sa eskwelahan. At least, prangka kita nga amo na ang aton sitwasyon. Okay. So, sa sini nga bagay, going back to DepEd, ang akon hingyo total alternative kag blended type ni ang approach ang edukasyon naton subong under what they call a new normal isa na sa mga ginahingyo ko sa akon resolution. First thing ko hindi anay magbukas ang klase. Number 2, kung kinanglan nga magsigi ang klase hindi sang traditional nga methodology na may classroom face-to-face interaction. Gindalani sa aton mga lideres sa mga manunudlo sa hearings ng Senado that became part of the records of the Senate that also encouraged the Senate to approve their bill now authorizing the President to defer the opening of classes. So sa sini nga bagay, ako kung kinanglan dagit man nga amo na nga approach sa sigihon, kung kinanglanon taman diri ang bulig sa aton local government. Maybe, hello? Yes, sir. Go ahead. Yeah, maybe the mayor can, again, summon all the punong barangay, kag ang aton mga barangay officials, kaya kada barangay may mga eskwelahan ini, ang ilada mismo barangay team, makabulig sa pag-disseminate or distribute kung ano nga mga learning materials ang dapat i-distribute sa mga kabataan nga hindi na kinanglan magwa sa ilabalay kag magkadto sa eskwelahan. Kundi dira lang magtiner sa ilabalay. Okay. But the next problem here actually action art is this. Yes, sir. Kaambal si Secretary Briones ng mga 80% sa mga manunudlo may laptop. With all due respect, I don't believe that yet. Until I see it with my own eyes or from my own record siguro, pamangkutong ko di karon sa amon nga meeting, kung diri mismo sa Bacolod, 80% sa aton mga manunudlo may laptop. Wala. Kasi gamiton nila ang laptop gamiton nila ang television. So, 40 mayo lang kung amo na may isang nag-atag sa iyo opinion sa ako, nini nga aga lang, niya daw ka-anti-forma ni isang sistema sa edukasyon. Kung wala ka karon online, wala ka sang laptop, wala ka television, wala ka sang inugbaka-load, wala ka so forth and so on. So, hindi ka pwede may eduka. Gani. So, these are to be taken karon sa amon meeting. Siling ko, Councilor, why not abing ang uwa ni amo man ang hiniunta, actually may nagsuggest nga ang LGU ga problema, ang uwaya ano ni sila dapat
bulig man sila convince sa mga OFW nga wala na choice if they want to go home, ibatunon nila kung whatever ang ma-offer lang sa city nga paagi diri sa local nga uwa ma-coordinate to sa national, then inform them puli ka mo to pero tiway na sang hotel nga i-accommodate sa inyo, dito ka mo sa gina-offer nga quarantine facilities sa city, so that why binasulay bla sa uli pero ambot kon marapalan pa ni siyang taga-uwa man subong councilor. Actually, hangpon taman ang OWA Action Art, no? Galingin man yung ulo nila. Secondary lang sa Bacolod, for example, ang ilang workforce, hindi na magsobra na pulo. Hindi nila masarangan. That is the reason why, fundamental gid nga rason, nga ang syudad sa Bacolod, sa pamuno ni Mayor Bing, naga-exert extra efforts sa pagbulig man sa ila, kasi nga bagay. Kag hindi taman ni siguro basura ng OWA nga paninguaan man nila nga ma-accommodar sa hotel ang aton mga OFWs kumo ang ako ni pagangop mando man ni sa presidente. Correct. Alin sa national giding nga level. In fact, sa cabinet meeting kagabi nga presided over by the president, pinapa-report na to sila tanan-tanan. Pati ni ang pagbalik sa mga OFWs, ang mga action at mga program nga ginaama nila para sa aton OFWs, ang decision of sending the OFWs as soon as possible. In fact, ang kay Secretary Anyo gani ang proposal sa ilang cabinet meeting, ang kay Tugade, Secretary Tugade, open na ang mga biyahe airports, so like mga international aviation venues like Cebu, Davao, kinmensionar pag-ani ito ni Secretary Tugati ang Bacolod na kung mahimo, kung may nagapadulong diri, alin sa kwa, diretso na lang diri sa airport. Okay. Ang kay Secretary Anyo yung proposal, pag-abot diri sa airport, diri na lang sila i-test, swab test, and in 3 days, kung negative ang result, papuliyon daan sila balay. Ang question is, how soon can we secure the results ng ilang swab test? Can we have it in 3 days or 2 or 4? So, mga pasibagay mga bago nga mga problema ang aton solution, trial and error method approach. Galing kasi ila to, kapos lang ihambal mo, pero kung actual implementation, tiyang libog sina nga ipalukdo naman diri sa aton nga knowing the fact nga why paginman sang operational nga laboratory testing center for COVID, especially ang PCR test nga diri sa province or Bacolod. Correct diyan. Sakto kagida actually Action Art. For example, si Secretary Togade, he was boasting of the opening of a laboratory dito sa Clark. Dito man na, wala man na tadi. Correct. Okay. So, tod na, hapos na dito ihambal. Ang problema gid nga dako diri sa field. Ang lain sila councilor, kaya pag-abot hindi man nato silang basulo na, kaya ito siya sa nasyonal. Hambalon ka mo di nga, ano na kay ginambala, nag-isa sa nasyonal, ang diri sa aton niya mong lawang preparasyon, kundi ang gwasin na basi ka mo pambasulan. Si Brigid, kaya isa naman ka fundamental mga problema mo ni. O gusto lang di sila padala, wala man coordination, prior coordination or information nga mo ni. Timpo, maabot na da. Amon ni ang numero. Di kapila di magbalik-balik sa airport, wala, canceled. Siyang sa ito kagabig, siraduhan na gani ang airport ta, patay na ang tanan nga suga. Then by 12 o'clock, panawag na naman nga, i-reopen, kaya by 1 o'clock, mabot. Kasi imagine mo, maulat naman ito, mabot na mga 1 o 2 o'clock, hasta 3:30. Kabudlay sini nga mga sahi sang procedure, tigaling kiti. Alang-alang kita magsinggitan patok ko sa ibabaw, di ba? Correct. So, ang himuon na sandik, kung ano lang ang sarangan nga himuon diri sa idalom. Yes. So, please keep us posted karon councilor, whatever the results sa meeting mo upod sa taga-DepEd mismo, agon nga ma-inform taman ng public and so that we may know kung ano pagid ang mga himuon nato na tingang. By the way,
why pa kita sa mga public or I mean private individual or private area nga nakita nga kon worst case scenario kung hindi naging man pwede magamit eskwelahan, masaylo o mabutang ini or pwede magamit nga quarantine facility, sir? May gina-approach kita, pero of course, commercialize man agyapon, may mahal man, ang punto lang, kay mahal ang mga ginapangsukot, mga charges, so hindi masarangan, hindi makakonforme ang OWA. So, ginatinguan man natin tanan-tanan kundi pwede. Basta lang Yes, sir. santo sa standards ng Department of Health ang facilities. Sige. So manawag kami karon sa imo after lunch siguro to update sini. For the meantime, Councilor, thank you so much for the time ginatag diri sa Okay. Let me again announce, no, at 10 o'clock, meetings ang local school board. Kung kapamati ang iban, please attend. Si Dr. Fornan, gina-request kung pwede maka-attend sa local school board meeting at 10 o'clock o dumaten man na sa karon sa 2 o'clock sang yan ay sa quarantine center. Okay. Salamat, Gay. Ma-meeting. Thank you very much, Action Art. Mayong aga sa inyo tanan and may God continue to protect us against COVID-19. Good morning, good morning. Action Hotline. Councilor Rinicito Novero, tining kakita siya naman. By the way, inigurong gabahin kung hinali ma-overwhelmed na ang mga quarantine facilities kay ginagamit kapin pagid sa returning OFWs. Amo na insakto nang nagapadala sang comment de siling ya dapat uwa bulig eksplikar, no? Kagabay patani nga maintindihan man ini, no? Maintindihan man ini sang gobyerno ta ang ginawang worry ko mo ni. Abutang ta limbawa in the following weeks ang daway na gidman gyapon cases nga nagaluntad kag hinali bala after June 15 mambal ang national government sige daway na gidman kaso no daw okay na gidman sitwasyon hindi ayan pwede ni nga kuan na ta ibalik ta na sa new normal ning sitwasyon kag under the new normal why na kinanglanon ang mga quarantine facility pagustuhan ta na lang ni mga tao kung din sila mapauli ka magkadto siling ko mo ning isagid sa balantayan ta, no? Nga subong at least modified general community quarantine kita from June 1, no? And until June 15. Pero pagkatapos sina, hindi pa klaro kung ano ang masunod nga desisyon sang National IATF. Dugangan pagid sa mga opisyalis ta mismo sa national nga daw hindi sila kabugos kapaminsaron nila bla. Kaobserbar ka mo, ngayon ang lain man ang statement sang isa ka tiglikom, lain man ang pananawan sang isa ka opisyal. Ginabawi, may mga statement kang ginbuyan, dasun bawion naman kay do sala. Di din ang kredibilidad nila siniman. Di na, sino sa uli yung patihan, tas hindi kay basi, maabot ang tiyempo nga mambalang tao, ti sino yung patihan namon sa inyo da. Kaya daw nagpinagusto na malaga mo sa statement yun da. Kada isa may opinion, at the end of the day, pagambal ni Presidente Digong, ti tanan tutunaw lang gani, na kakita siya na yaman. Alas 8:38 na. Damo pa kita istoryan karon na. Atensyon sa mga consumers sa Seneco, basi pa lang maka-explikan magkaron ang mga opisyalis dira. Seneco, please explicar nyo ni. Amo man sa Noneco, amo man sa Noseco, ano gid ang exact reason sini? Paano ging compute nga mo nagkalanabo man? No kay kami din di kami maka-explicar sini kung ano gid ang sitwasyon. Ara si Councilor Ising, why manika po, wayan nga tawo, amo man ni siya subong, si Councilor Ising Salanga, ang taong walang pahinga. No? Ang konsyal sa Bacolod nga wala na pahuway. Buinas lang kamo kay way labot nga gwapong konsyal nyo. Way payasang partner gibla nga kumapareho sa ako ni Action Doors nga may asawa kabataan ka mapuli ka ni gilingin ulo mo kun kisa abla ba si misling bata mo siling niya
Ano tsura ka papa ko man? Tibaylan ni kay konsyal ta pisan kag hubin pa, pag-gross pa, may bato sa Pulaway. Online sa hotline. Online sa hotline. Councilor, nakapuli ka na gin ba? No, ara ka pa sa airport? Good morning, good morning, si Mama Tagkulamati, no? Ari kita, bago na kita, timing yun. Grabe man, no? Anong oras gito kayo na nag-abot? Actually, mga around 9:30, nag-inform sila nga dayon nun ang sweeper flight. Nag-abot. Ang advice sa amon, mga 12 ang estimated time of arrival. Pero nag-abot sila mga 3:30 na sang kaagahon. Action art. May traffic guro sa Kawaan? Ayaw po gani. And ang katabugan lang sunart mo sa niyo. Nang gatipon sila gali sang gitpasindigan nga gina lang gid sang isa ka pasahero kay ang kaap manager mismo si Sir Percy hindi sa akin ng sistema kakibot lang man sa balagi na pagdulpi lang man sila kuno tawag ma-open ang airport. Ang gakatabot na lagi sila kuno ginatipon sila ginapatawagan ng OFW nga may mga resulta na sa swab. Tapos kaya ang iba hindi pala Rios nila arrival sa airport, meron 2 days na, meron 1 day na, meron 10 hours na, meron man nga bag ulang iabot ya. So ang ginahimo to nila kuno, tanan niya pwede na matipon dito para makasave wala sa trip sa aeroplano. Ginatipon nila. So suntok sa buwan na lang kung saan lang dumagdamo ang mga pagpupuli nila. Okay. So hindi gali yang schedule amo ni ikaw, Kabato, Tayhupon, Ispulgar, amo ni schedule. No, hindi gali ya kung sino lang tumauna abot to kag may arat na result, amo lang na pagdamo na tipo nila karga sa eroplano. Oo, amo na sila ginahimo nila kuno dito according sa naman ka OFW nga nag-abot sa kagahon. Galing hindi tama. Amo nang budlay ito kay subong traffic. I mean, Manila, GCQ naman, although nag-GCQ na, pero tika balo ka, budlay man to sa panghulag, guro nila mo. Pero mayo na tani, bala, councilor, nga kon gamiton nila to ang advance ng technology. Hindi naman ni kinanglalon nga maghala pagid ka pinulaw ka mo kabantay ito sa airport. Kay within few seconds, makapadala naman lang ni mensahe kung ga-messenger ganis lula ko, sila yaway na yaw. Correct. Sakto na sunart. Amo lang gitna ng ang budal sa part naton kay ang ipabalo sa aton before sa DLG. Subong siya naman si Kaap manager naman ang airport nila mismo lang ang management. Ang Kaap naman. Kaap naman nagabas lang sir ready no kamo da anytime kay kami diri mismo sa Bacolod Airport wa mo kami control. Gulpi naman kami ipabalon nga buksan na yung airport kay madayon naman ang trip. So ang sakto pang yung mga suggestion tanin no bisan ako tani mahapos ng tanan kung may isa lang gid tao nga nablang maka-inform na sa aton niya hindi gali kaabot sa among oras. Siyempre ang aton niya nga manpower dire gaka exhaust bala action art na sa kapahuway siyempre whole day ka maghulat ang aton mga bus day for example tapos sa magkaagahon ginagamit naton sila. Plus nang subong naman may mga graduate naman yung mga OFW agapon sa agamin graduate naman yung OFW. So daw is na pahuway because hindi proper ang information niya gina-deliver din sa aton LGU. Correct na. Insakto gina kay matabo sa ulihi. Ang tao mo karon ka pinpagid ka preparar ka mo pagkaon. Sinya alas 9 maabot karon may flight alin sa Manila. So estimated time of arrival mga 9:45 karon sa gabi ara nas Bacolod. Di ang lain sila kung makapreparar ka mo pagkaon no sus kagahon matabo no ba maabot sila ya kundi na panos to karon. Correct. Sakto na siya. No? Ang basic na yung process action art. So idea kaya may nagamunob lang ati nang dapat in-anticipate yun sa kay today massive. Well, the issue actually ang pag-anticipate nang ga-anticipate kita dire ganda kita dire pero one example kung dapat kina-inform kita kag importante kina coordination isa mo sina ang pagkaon for example kung prepara so naging wise lang inform nga bas labi nga maabot alas 12 agahon subugo ba ang pagkaon and the rest pag nga manpower pag naton dire. Ti subong kumusta way pagid sila nagpabalo ang manager sa Gaap kung saan naman may basi isilingod to may trip naman bla. Why well siya mismo gambal why man. In fact last night magkita ay kami to mga alaw stress pag ano pang erasure. Yung mundo yung ako na nga mo sa pasensya na amo man ako na sa mismo ko nagla mismo diri sa LGU ko no sa airport Bacolod Airport. Why magpabalo gulpi lang mas inform nga madayon ang flight. Pati nang nag-operate, kang
on sa mga lights sa runway. Sila ko basi tuyhon na sa uli ko opisyon nila yung kagapulaw ko pantay. Correct na Station Art. Ayan bota. Daw matyagan ko nila anong tabo ni sa pero siling ko gani hindi ni tiyempo tani dapat sang binasulay mo. Kabalo kita hindi kita tanan handa sa sining amo ni blas siling ko counselor ka animal klase virus ikagambay malang pero ang halit ti sa aton di amak no. Amo gani. Hindi mo siya gani makita. That's why Action Art kita ginahimot na gid lang dire. Ano lang ang preparahan na gid lang. Meaning isa ka lesson ko na learn natin dire nga sakto to ang mo. Why man may unprecedented ni siya. Ni isa why man nag-expect ang matabo ni siya no. So kita dire sa LGU sa Bacolod ginating agad naton yang atlas tanan despite ng short notice because ang paganto sa OFW lawit na gid man kapoy ni sila so kung pabayaan sa karon mas kaloy na gid sila. Sige, tulong lang nanay kay basi kung dugay may ara naman pabalo mo ka may arrival at least balik ang powers mo. Salamat kay Counselor for the time. Salamat Action Art. Good morning, God bless niya dala. Bye. Action Hotline. Ay, galing siling ko gani amo ni tanan halos sa umaga ni nga ginawa saka patos lubi ho. Taklad sa bungyon may mga communications gani na may mga cellphone ka Facebook pa. Bisan Facebook ano na gani ang application Action Door sa Facebook inando free lang nga galing kadugay ma-load na may mga amo na subong naga Facebook. May mga gagasto gani para sa Messenger ay tapos subong niya ang gobyerno tabisan sa coordination na lang tani makabawi man sila bala para at least hindi man mabutang sa alang-alang ang mga preparasyon sa mga LGUs. Ay, galing tikon budlay, gid anon tana. Kabay pa sa mahimata sa mga OFW. Kay siling ko hindi ni tiyempo subong magalata binasulay. Kay gakalipay ni COVID, singaw gilinaway sila to. Hindi nga ni tiyempo subong mag-inisyuhanay. Tapuson tani planay gira patyon tani si COVID-19 paagi sa pagsunod sang health protocols. Kung wala na ni sang virus, nga wala siya sang mangin host o kontra magsulod ang virus, lawas ang tao, kung iluway na ta, o si saon ta ni, o dali lang, may mga issues nga may mga overpricing nga mo ni, sa ulihin na lang na guro, supta tanan nga ebidensyabla, kay mag-normal na gid siya, magbalik kita sa normal, galing way takabalo kung saan open ni, nga inang virus nga si COVID-19 will be totally nga madula. Galing ti amo na, hindi gining madula na. Bangon nga ang virus. Ara na pero at least, kabay pa may vaccine, nga madiskubrihan, antes pa man magtakop ang 2020, or sa 2021, nga ginapaabot na kabay pa, may bulong na, nga idepensya. Na, kapin pagid ang ma-eksperto ka mga doktor, nga nagatuon sini. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:57 na. Sa aton sining COVID-19 News Update ang ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Ang pinaka-latest karon nga record kon COVID-19 nga cases sa Pilipinas as of 4 p.m. Kahapon, 15,588 na no, ang kaso diri sa pungsod Pilipinas. May 900 or 921 ka total death kag may recovered nga 3,598. Sa bilog nga kalibutan mayara karon sang 5,904,000 kag 284 ang kaso na nga na-record. Mayara sang nagkalamatay nga 361,996, may recoveries naman o recovered naman nga 2,579,505. Pero galing sa ma-recovered, ni Wayas ang explicar nga may eksperto paano ni sila gin tatap, no? Para nga mag-ayo, nga tani ma-share man sa iban nga mga doctors, no? Kapin pagidti dris locally kon ang China do ay magid sang ginhambal bala sa aton nga ti amo gining specific mabulong ang gingamit to sa baylo may mga incheck yan nagkaradakpan ni nga may naghimo mas sila sang kaugalingon nila di nga mga kuano nga mga medical center or I mean daw mini hospital, grabe yung operation nila, no? Ang atong COVID-19 news update, kanadulong sa inyo sa kalwan sa Grace Pharmacy, stay safe, Bacolod kag Negros, kaya
ta ini. Action Hotline. Now, ang Negros Occidental, ang latest, may 93 man gali sila nga upod di kadungan sa Bacolod City nga flight nga nagabot kainas ang kaagahon. Now, i-check talaga ng karunduga nga kag may gina-follow up kita nga report ganun hindi pa available ang hepe nila sa pulis. Pero unahon ko lang ni Anay sa Bacolod, grabe adlok-adlok ba? Sige mangyapon operation sa illegal drugs. Kung ang pulis sako sa mga madamong obligasyon ng ilang ginatubang, tiyari makon mo may 2 milyones pa sa iyang balor sa shabu nga kung why ni ma-recover sa pulis, damo naman utok makaging sini. O damo naman malitan sini, kapin pagid nga gapasulod kita sa tigkiriwi nga mga binulan. Ti kung pigado nagkaroon, why na income karon dason nakasyo, o hindi ayan nga magkomiter na o maghimo sang krimen. Ariod diri sa police station number 2 may nadakpan sa by-bust operation. Patrol report. Reserve Action Eden abuso sa patrol. Action Eden, good morning, please come in. Action Art nagalambot gido sa masobra 2 milyones pesos nga balor sang ginasuspetson shabu ang nakuha naman sa isa ka high value individual matapos ang buy-bust operation nga ginpatigan sang kapulisan last 10:55 ini kagabi. Action Art sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ti ato nagaistorya si Police Station 2 Commander Major Sherlock Gabana. Ang ining suspetsado Action Art amo si Arturo Jeronimo alias Jojo, 38 anyos, ini sa Action Art kag residente siya sang Villa Esperanza, Barangay Singkang Airport sa Amaya Syudad. Kalayo isang lugar ya kalabot pa da sa no? Correct, Action Art. Ambal ni Sir Gabana. Duha kasi mana ni nila Action Art ginapay dalom sa surveillance si Jeronimo matapos last 2 weeks ago gali may patigayunan sila tani isang buy-bust operation. Galing ti wala nag-prosper Action Art o kung wala nila na-conduct. Pero ang patigayunan nila tani isang buy-bust operation, nawigit ini ang iyang cellphone. Rason nga ti naukay o kung nadiskubrihan sang kapulisan nga si Jeronimo ang iya sini nga katransaksyon. Gin-konfirmar ni Gabana nga ti dalaguan giniya Action Art ang transaksyon ni Jeronimo kag amo ang nagasupply sang droga sa Barangay 2 kag sa Barangay 8 diri sa syudad. Nakuha kay Jeronimo Action Art bali 4 ni tanan kadalago nga heat-sealed transparent plastic sachet tanan ginasuspetsuan shabu. Lakip man ang buy-bust item kag may isa pag Action Art pulto sang shabu nga nasulod naman niya sa ice wrapper na bala. Si Bulubanta tanan ni Action Art nagabugat sang 120 grams kag ang total Action Art 2,040,000 kag may nakuha man nga 34,000 pesos nga kwarta. Naibalaan Action Art ginpamangkot man si Sir Gabana do amalya nagdoble kuno ang presyo sang illegal drug subong. Nagligad to Action Art before pa ni ang COVID-19 nagadlagan lang 8,500 to 9,000 per grams. Subong ya 17,000 pesos ang kada gramo sang illegal nga droga. Si Jeronimo Action Art ang yara nakaroon sa kustodiya man sang kapulisan kag mga tubang sang kaso nga paglapas sa laying nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Yari Action Art ang kabahin sa pagpahayag ni Police Major Sherlock Gabana. High value individual na siya. Oo, bali siya na ang gadagdag sa area sang Barangay 2 pag Barangay 8. Tapos paano ni siya, sir? Paano niya siya na-monitor, sir? Bali kay last 2 weeks, may ginpon kami tani nga by pason. Galing nakapalagyo to, pero nahulog ng iya nga cellphone. Therefore, dito na mo na kuanan nga siya niyang katransaksyon siya niyang gina-orderan. Action Art, kabahin lang to sa nga pagpayag ba ni... Kadima, last month to ya, sa sobra nga palagyo, namilin cellphone yun, no? Amo ginaka why gid sa perfecto nga krimen kung sa ginahimo mo may ara gina nga hindi lang tanan nga tiyempo buindas bla.
Correct, kay Action Art. Yung hambal na Manila, ang kapag conduct ni Action Art sa operation, gali kagabi, nagana pa ni Kuntani magpalagyo, o galing tiara man sila ni Sir Gabana, nga tigin pasiguro, gid nga madakop ini siya. Pero, ang iya, sini cellphone, Action Art, ginahaboy yan ni Kuno sa kakugunan. Wala nila na recover ni Sir Gabana. Nga, ano to nga unit sa cellphone? Pagkitaon ta to? Well, wala na ako ng unit to. Pero anyway, gusto ta nito Action Art nilang makuha man ni Sir Gabana, no, kay para ma-trace up pag Action Art kundi na sa nagakuha man sang iyang supply nga ginadagdag yaman na specifically gid Action Art sa barangay 2 kuno kag sa barangay 8. So kay Sir Gabana gipamangkot man nga nagliligad nga duwa ka semana, although nga do last 2 weeks do may ara pa Action Art no sang HQ pass balat. Hambal niya, padayon lang Manila transaction kay kun may ara ka sang HQ pass, pwede ka man lang yapon kagwa kag with the help of technology subong sa mga cellphones abi or bisan iban nga ni sa Messenger Action Art no via internet man. Padayon man nga naga-transactiones maning iban Action Art. Ang lain siling ko, subong ko ni nag-uso ning barter. Nagbalik kita sang daan nga panahon blatong nga sing una. May ara sa barter lang sing una mo bay luhanay na way nagani kung kay isa nagakasinanto sa value sa item siling ko ba si mabot mas uli ni barter na lang ni sila man base man Action Art ko kag saan ano man i-barter na pinila man ano na i-barter nila kung di kwarta be bao nga bao turtle bla ikaw bla bulong sa hapo bulong sa hapo. Ang bao? Oo, kuno bulong na sa Apo Action Art. Di ba lang Action Ani? Nate, pagting tando na Action Ani, diyo. Ay, gali? Makutol si Action to. Ang bao na, bulongin man sapo. Oo, amo na si Action in reaction na, may hindi ka na. Ang bao ko nung bulong sapo. Daw, hindi siya? Kung literal ko nung bao, daw, inanggal lang ko yung bao? Ang kakamang. Hindi na pagpadalumin na. Pero grabe man nino, sige siya negosyo gyapo, no? Gani Action Art do within the span ni Action Art sang aton nga GCQ do so far amoning pinakadako man nga operasyon sang aton nga kapulisan. Why ka nakalabay to liwat sa CTL to partiklawing nang gito do nang labot tas tubangan ko West Negros ang linya na yaw? Correct, Action Art ang City Health nga linyahan na ara gito kay na. Pero temprano pa lang naglabay na tato, wala pa medyo init. Subong parte ng init, amat-amat naman Action Art na naganubo ang linyahan ay dito. Pero tiduha lang na. It's either nga nakasulod na to una ang iban o kung ang iban nga nagalinya bangod sa init nagpuli na lang. Okay ka, punto do 80 lang tong ginambal nga pwede ma-accommodate mo. Correct, Action Art. Amo man tong ginareklamo sa iba, di bala kay hindi maintindihan kay ang linya to gali for travel pass. Pero kung magpa-check up kaya gali, o kung may, lain yung purpose with that, pwede ka man lang kadiretso dito sa sulod. Ate, sige. Action din, salamat, kid. Yes, Action Art. Kadlaw ako din ni Sir Nani. Why siya kadlaw sa imo, sa baon na yung ginambal mo, sa baon, gali. Sige. Balita sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Basta gani illegal drugs, why ginasang maayong madulot? Ako ya mo lang ng isa inis ang kampanya sang karon nga administration nga nakita ko nga kinanglanon gimantuon mo. Nga hindi lahog gali nga sa ulihi talang na picture out nga grabe na gid kalala ang problema sa illegal nga droga. Ang katingalahan ta kita ining mga nagagamit sa illegal nga droga kabalo lang gid sila nga amo ng epekto sa utok nila. Mahal pa ang baklanay. Pwede ka pa mapreso, dakpan ka, pero bisan illegal, damo gid gagamit, no? Si Renan Payungayong, good morning. God bless silinga to all who fear God and do His commandments. Keep praying and do good always. Eddie Jones Kalinaw. Good morning. Enjoy watching from Iloilo City. Happy listening to Evelyn, Brian, JP, Charmaine, and Donya. Charmille, Kay ni siya.
may kay pagid ang before niya. Ronnie Mananghaya, OFW were swabbed in Manila and turned out to be negative and certified should be sent home to the province and no need for quarantine and test para hindi na mapuno ang facility dira sa province. Actually, I got your point. No, kag ako naga-conforme ko da, no? Agree ko sina. Pero galing amo na taning National IATF, mapagkuha sang guidelines kapin pag Department of Health, pambal sila, LGU, hindi nyo na napag-ikuha na dabi. Okay na sila, Rio, may final na ni sila, kadwa na ganing iban gin swab test, gin PCR test, okay na. Ipapulian na lang. Tiway man sila sa specific, abi nga guidelines nga muna. No, nga gambal nga papulion na lang kundi sila depende na to si LGU kung maano to kung mag-abot to sila. Hindi ko ni ka man opisyal to sa banwa kung syudad alangan nga hindi ka mangaman. Kay maabot ang tsimpoy ako na inali may kaso sa imo, sino ba sulon nila? Ang nasyonal? Ikaw ya, nga opisyal sa lokal. Good morning. Please greet Salinas and Timbad family. Always gid ga monitor sa Action Radio. Thank you. God bless and keep safe. Halin kay April Salinas. Richard Hiliana Umbao. Good morning. Greet ko lang si Carl Patrick Umbao. Happy birthday today. Today, it's 20th birthday. Lourdes Blazer. Good morning sa imo. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning lang. Greet ko lang Roma family San Enrique. Thanks gid. Merna Onofre Cloud. Morning upod kay Toto Bari dira. Carlo Florentino from Isabela. Rafael Casires, morning. Watch sa kuno programs tango ba sa FB Live. Si paring Sindoy Ransi, good morning man. Julio Solis, good morning. Monitor sa La Carlota City. Romina Asibido, Membela, watching from Barangay Vista Alegre. Si Kagawad Melchor, Baro Karumbines sa Ginubaan. Lito Dayap, Clarissa Singson, watching from Oxford. Ma'am, kumusta ka na da? Halong gid permiya. Joy Angeli Marie, haraman present karon nga aga si paring John Flora Mercurio kag anak niya nga si Digong. Haraman si paring Chupoy Magbanwa dito sa Macau, China. Monitor sa patamiaw Magbanwa family sa Cruising Tilok dira sa Gilungan, Kawayan. Bia Jonathan, good morning. Valencia Kenneth. Sige mga pita na son pareha. Nang kung bukas na gid kag daw pwede na gid ta ka expose makagwa bla. Of course, with social distancing. No? Hindi malikawan. Kag dapat sundon. Si Oy Malik, Joneth Calvis Pamposa, araman si Edith Diose, watching kuno from Makati City. Thank you, Gida. Renan Aloro Rico. Morning, watching live from Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana, Delamir Roma Siritan, Ayos Marco Agostino, Leo Longno, morning dira. Merna Onofre Cloud, kag kay, nabasa ko na ni Kaina. Morning man, may lang pagmonitor kay Marieta Montuya, John Flora Mercurio, araman si Jose Mungcal Torilla. Monitor man siya. Si Sir Argel Anchita, araman si Paul Robert Palier Soriano, araman si Sir Andy Delgado sa Japan, Ken Alonsagay, Jocelyn Liboon Dispoho. Thank you, Gid. Si ABC President Limer Lambot sang Kandoni, good morning. Dan Islafor, G. Yatsu, Very Dilag. Si Nong Willie Owong, oy, to Willie, kumusta ka na? Edgar Cobol, thank you gida, no? Sa pagmonitor. Roming Itabag, Araman Lorena Hungko Calupes, gamonitor man karon. Aga. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Hotline. Ayos last and final stretch sa aton nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9:25 na. Good morning lang gali kay Andrea Amanda Jaime, mamay nga agad na si mo. Ronnie Manang Haya, thank you sir sa pag-consider sang thoughts ko. I totally agree in na dapat magkaroon ng directives ang IATF regarding that issue reported din kasi na nag-stay mga OFW sa Manila even though na negative na sila for almost 1 month or more pa. Munang subugid din kakita imo yung ang ibang mga OFW to tikon amo malang na may negative and no need na for quarantine. Supposedly lang pagwa proper guidelines Sila mismo to sa IATF national. O masiling sila DOH. O ang command ko na sa inyo papulion wala ni problema. Diretso ni sa balay lang kundi why pa dugang ang gasto na naman. Kaya na lang long overdue na gani ang pagtinerd to sa Manila bangod sang nagpaidalom sa mandatory quarantine, may PCR test man, tiya mo na ginakapag sa DOH man, nga hindi gani kita kapatigayon diri sang ginatawag nga massive testing, nga mo nang ginahambal, bisan si Dr. Julius Drilon, siling nga kinanglanon ta mag-test. Dalin sa frontliners, ti subong mayara naman mando, both in public and private, no need na nga i-require gid ang mga empleyado for a test, especially kung pagbalik sa trabaho nila ang paghambalan. Why gid si Doc Jonathan? Okay lang. Sako pa to ba si Tuyo man to siya? O kung si Dr. Sifard kay Lianbe? O grabe man tong buhawi nga nagigo da sa may bago, no? Ano ni nga chimpo, amo ni nga kadamo padantig piligado pa ni balantayan to subong balik kita kanay-kanay. Diri Bacolod is modified general community quarantine. Ang another naman balantayan sang pulis ni ang pag tuhaw bala no sang mga krimen against person kag sa mga propiedad. Ti konpigado ning taway kaman pangabuyan kundi na lingin yung ulo mo sa ni. Why ka choice? Why ka mahimo sa ni mo? Sus, Mariusip. Ang mga drivers tapagid, no? In a way, may mga update ka ron kay sa under sa komitiba ni Councilor Dindo Ramos, no? Sa transportation. Kay porsigido, gid, tani sining, bangod sining pandemic, tani ipaiwain lang sa DOTR, anay niyang ginaduso ginila nga modernization program. Okay, ang tao subong di pa ready sini. Damo gidya ang mga gagmay nga mga operators compare sa mga kompanya ni nga maka-afford lang sang
ipatuman nila mo nga ginatawag nga modernization. Di karon kon pilala ni kadalag kung ang negosyante naman ang uyat naman parte sa transportasyon, mas isa ulihi sila man ni magkontrol kag kuhay na kompetensya, pinasakaay belasang plete, bao mo ginang likawan kag balantayan ta. Okay na lang sundos, why naman kita tiyempo. Basi isako pa sila bla. Alas 9:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Isa man gina-expect naton from the national na nung ilas 5 palayag sa request sa mga top official sa Region 6. I-consider nila ni, karon lang kayo i-check naton sa taga Marina kung may instruction na from National IATF, what will happen on June 1. Action Hotline! Ang aton nga pagpangalagad karon nga Biyernes, buylog ang ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A combination nga magkabuligid para magbakod ang aton immune system sa lawas. Ang capsule, napamatud-an damo na kagako mismo ni gagamit kay nga mabatyagan mo gid ang epekto sa lawas mo. Bisan ano nga pulaw mo kapin pagid sa mga security guards, sa mga nagapululaw dira nga mga frontliners, tilawin niyo bla, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kompleto siya mo. Vitamins and minerals. Vitamin A to zinc. Tinig kakita, sina nami kay puro kag organic siya. Why sang simbog? Ano man dira nga mga chemicals, kag kabalubla kamo nga ang mangosteen, kundi may ara na siya iya nga sa kuan niya. Duna nga healing properties. Kung simbugan mo na sang iban sang chemicals, kag iban pagid nga mga herbal, gakadula ang natural healing properties niya sina. Take note na amon ang research ginimo iya kag napamatud-an sang management sang Dr. Alfred's. Amon ang may plantasyon nga kaugalingon nimo. Ang tagiya sang Dr. Alfred's may plantasyon siya nga iya. Amon ang sa bilog nga tuig, waay gid nga problema sang supply. Tandaan tagida kung may insomnia ka, tumarbala. Sang isa ka kapsula dra, 30 minutos antes ka magtulog, mo ka na may isang pamatyag mo. May rejuvenating effect pa. Pagkaaga, nami kondisyon sa lawas mo, kag nagahuben ka, tulokon. Tandaan tagida, kag parisan mo sang tea, nami naman ini, nagabulig detoxify lawas ta, kag nagabulig man sa may mga problema dira, mga kababainhan, hindi regular ang ilang monthly period plus sa may mga hapo. Tandaan pariog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Bangod ang tagdumarahan, sang Dr. Alfred's ng Gapati, ngang inuikayang lawas, labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Action Hotline! Aboylog ta karon nga agad diri sa aton nga pagpangalagad, Aksyon Henry Spulgar sa technical side, back up sa Aksyon Dorel Kabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Nagtayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.